sang Bacolod. Online sa firing line. Nakabato na balang EOC sang advisory gikan sa NIATF. Joining us over the phone is Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sang EOC Bacolod. Doc, how are you? Mayong gabi. Yes, Action Art, mayong gabi sa tagpalamat sa atong programa. Good evening, Bacolod. Salamat gid sa time. Doc, i-check ko lang, subong sige pa ang pagpangbakuna. May mga nabilin pa ng mga risk bakuna centers nga may mga nagalinya pa. Ati sa subong sini, no, aton nga Jollibee is na 24/7, pag-agita ito kagina, kadamo man ito gyapon sa nagapila sa Gwa. Amo man ang aton nga McDonald's sa Lacson nga 8 p.m. to 4 a.m. nga risk bakuna center. Okay. Damo man ito nagahulat, no, kag nagapila. So amo man lang na subo ang open naton nga risk bakuna centers. Tapos kagina sa nagkadto kita sa cold room, nakita taman nga ang lain-lain ng mga vaccination centers nag-uli na sang ilang mga transport boxers kag nag-submit sa ilang mga report. Kagina to ang nasugata ta kagina Action Art ang Barangay Alangilan na happy gid sila magpabalo nga nakapabakuna sila mga lapit-lapit 1,000 sa Barangay Alangilan. Tapos sa kagina halin man kami sa Barangay 19, may nabakunahan kami itong lapit sa 300 man ka pumuluyo. Then may ara man kitang report gikan sa kalain-lain ng mga eskwelahan nga kung sa diin nag-set up man kita sang rest bakuna center kagaya sa Riverside College na nakabakuna kita almost 705 nga mga taga-Bacolod. Kag ang ato na Koleyo sa Agustin Bacolod nga lapit-lapit 600 nga ato na bakunahan. Ini mga partial na mga resulta sang aton report sa mga accomplishment nato for the day. Ang aton na SM nga Mega Vaccination Center sa ilang nga day 3 nakalabot sila almost 2,300 nga nabakunahan sa SM. Tigawlat pa kita sa reports ng iban nga mga vaccination centers kag ang aton nga data management. Gina-consolidate pa nila as of now ang sumatotal naton nga nabakunahan sa day 3 para ma-summarize naton ang aton nga accomplishment report for the past 3 days sa aton nga bayanihan bakunahan. Yes, pero ang first and second day, mas din ang dako gani, Doc? Ang pinakadako naton isang first day naton. Kaya naka-register kita sa 29,047 nga nabakunahan naton. Then ang ika-second day naton, naka-report kita sa 19,237 nga nabakunahan ta. So subong ni nga adlaw, nga third day, ginalaom naton nga ma-pick up kita, especially so nga mo ang last day sa aton nga bayanihan bakunahan diri sa syudad sa Bacolod. So more or less kung i-rough estimate subong kung 29 ang first day, second day daw mga pila, mga 10,000? 19,000. So 29 plus 19 kag subong bibutang mo kung nagkunhod o nagdubo giban butang mo bisan 10,000 lang dako magaling output na to, no? At dako gid siya, no, but ang ginalauman naton nga na reach naton ang quota naton nga makabase maka 18 to 19,000 makita or sobra. So sumatotal kita nga mga 18 plus 18, 36 plus 29. So mga 67,000. So kung mag-amuin ang resulta sa aton nga 3 days na vaccination, na-surpass naton ang DOH kag NIATF nga na-set na quota for Bacolod City nga 66,000 nga bakunahan in the next 3 days naton nga bayanihan bakunahan nga programa. Yes. Pero Doc Areo, kita ko bala sa national news, nga ginpalayag diri sa NIATF that the national vaccination drive will be extended until Friday. Why pa ninyo ma-discuss subong? Sa subong sina wala pa makita ka baton sa advisory or sa guidelines, no? Yes, no, agina actually galantaw kita sa TV sa news nag-express sang thoughts si Secretary Carly Galvez sa atong vaccine about sa extension, pero do i-suggest mo man lang nila sa atong presidente. So wala pa man nagambal nga final na ginyamo ng obserbaran, pero siguro kay ang tinutuyo sa national government nga mabakunahan mga 9 million gid, no? Sa ato nga bakunahan bayanihan nga programa sa subong sini ang ilang estimate na napotala mga 8 million. So extending it for 2 days more, ma-reach na gid ang target nga 9 to 10 million na mabakunahan sa bigos sa Pilipinas, and that can definitely affect ang aton nga percentage na bakunahan sa bugos ng Pilipinas. Yes. Okay man lang na, no? Galing tayo mo lang na. So kung
kung ang momentum ara, kailangan natin i-sustain. Aha. Especially so, na ang tinutuyo naman sini Action Art para may sakayuhan sa bugos ng Pilipinas na agad to maagong temprano pa ang herd immunity para maging safe sa kada isa kag isa ang paglibot naton anywhere in the Philippines. Yes. But if in case sabi nga maging final ini, kay siling ko gabi na nga ano, kung i-extend mo ni until Friday, meaning buwas Huwebes, ma-vaccinators naton karon kumusta ni iayawan naman da parang lagap ni sa ila, may lang kun why ni sila obligasyon after today or tonight kay siling mo pwede mo ma-recall ni sila kag ang pag-set up naman sa vaccination center mo ng concern bladok. Ati ko na ito ma-action at sa subong siniya sa Bacolod, miskan wala kita isang bakunahan nga bayanihan program, ang ato ng mga mega vaccination centers, open magina sila yan. Sige na yan. Kaya sa Ayala, abri kita yan Monday to Sunday. Ang SM, amuman, ang mga city mall natin sa Golden Fields, sa Mandalagan, abri man na sila Monday to Friday. Okay. Ang Robinson natin, abri man na Monday to Friday, upo ng Gaisano. May harap makita 24/7 vaccination center, may harap makita sa Lacson, na abri alas 8 sa gabi hasta alas 4 kagaon kag. Ang North and South Terminal natin, abri man ina. So we continue to accommodate ang aton mga Bacolod nons na interesado magpabakuna, plus sa Wibis kag sa Biyernes kag Sabado nga mga inadlaw may mga naka-schedule pagid ng mga barangay nga ma-first dose, nga ma-second dose. So sige ang aton nga schedule sa pag-roll out sa bakuna naton sa siyudad sa Bacolod. So hopefully nga malabot naton ma-surpass ta pa ang atong target sa DOH kung matapos na ang pagsumada sininyo dira. Yes, correct, Action Art. And definitely once ma-finalize naton, mapabalugi kita sa aton ng mga amigo ka amiga sa media, agad to ma-express man naton ang pagpasalamat sa aton mga fellow Bacolodnons. Kaya tungkol for the past 3 days, nag-cooperate gid sila kag nagpartisipar sa aton nga Bacolod City Vaccination Program. Kag diri no ginakalipay gid ni Mayor Ding, ni Vice Mayor El Cid, nga ang tanan nga pumuluyo naton nagpartisipar gid. Kag diri mo makita no nga ang mga Bacolodnons siya gusto na gid nila maagom nato ng herd immunity. Gusto na gid nila magbalik ito sa the new normal. Kag kanami pagid kay kadamo sa kabataan nga nagpabakuna, dili mo makita nga excited ang mga makabataan na mag-umpisa ng limited face-to-face, especially nga extended ang ato nga alert level 2 until December 15. So hopefully in the coming days kung mag-sustain ta pagid ang pagpanubos ang kaso naton, who knows ba by December 16 ma-alert level 1 ang siyudad sa Bacolod. Pero kung amo ning nangin output o kung nangin resulta sa 3-day vaccination activity, nalapot na Dok ang target nga herd immunity na kompleto na itong nabilin nga pila ka percentage to? Yes, no, kaya sa subong sini, kung nataw mo sa Department of Health, ara na kita sa 72-73%. May dugang kita nga 66,000, for example, nga accomplishment, masaka kita sa 80-85%. Okay. In the next 21 days and 28 days this December, kalabanan to nga nabakunahan sang Lunes, Martes, kag subong adlaw, mabato na sa ilang second dose. So that means to say, may 66,000 kita madugang sa aton nga fully vaccinated na mga individual. So ina makapasaka sa aton at 80-85% man na fully vaccinated. So anong sinungon sila? Before the end of 2021, ang Bacolod City will definitely achieve our herd immunity. Okay. So anyway, sa sining tatlo kadlaw nga activities naton Dok, I know kadamo gid sang mga volunteers nga nagbulig sa inyo. May luyag ka pasalamatan Dok in behalf sang EOC. Yes, good Action Art. Una sa tanan, no? Pasalamat din kita sa aton mga partners sa media. Kaya wala din kamo gauntat, pag-remind, pag-apilar, pag-inform sa aton nga pumuluyo para din sa bayanihan bakunahan. Ginadayaw taman, ginatamyaw ang aton nga mga frontliners, ang mga doktor naton nga volunteers, mga nurses naton, midwives, barangay health workers, barangay nutrition scholars, na binagid ang aton nga mga tagsa-tagsa ka barangay kapitan sa 61 barangays diri sa syudad sa Bacolod na wala ginagauntat sa pagbira-bira kampanya para magsigi-sigi ang pagpartisipar sa ila pumuluyo sa aton nga bayanihan bakunahan. Gina-acknowledge naman ang aton mga
private-public partnership ng mga ahensya diri no sa siyudad sa Bacolod na wala man untat sa pagsuportar sa ato nga Bacolod City Vaccination Program. No sa ngalan sa ato Emergency Operations Center ni Ma'am M. Ang among Executive Director, si Mayor Bing ang ato nga Task Force Head kag ang Vice Chair naton nga si Vice Mayor Elcid, madamo gid nga salamat Bacolod sa inyong aktibo nga partisipasyon kag pag-intra sa aton nga 3 days nga bayanihan, bakunahan. Yes, Doc, isa na lang atong taga-DepEd naka-coordinate sa EOC na injeksyonan o nabakunahan itong nabilin nga hundreds? Yes, no, ang mga iba naton ang kinakalipay naman kay tungod nga nag-open kita sa Bacolod City National High School kag sa Negros Occidental High School, kadamo man sa aton mga maestra kag maestro sa DepEd nga wala pa nabakunahan ang nagpabakuna na. No, so sa subong sini naga-coordinate kita sa aton nga DepEd Division Office dito sa Siyudad sa Bacolod agud to ma-update nilang ilang nga master list. Alas 7:40 o 34 na. Action firing Now, line. isa pa subong kay why pa man madiscuss, why pagid officially, kay siling ni Doc, kung pag-insindi nila, ti recommendation pa malang ni, depende kung bala ang presidente magatagid sang mando kag kinahanglan i-extend until Friday. Hopefully within tonight, may ara na inasang official ginga statement or ipagwa iyang advisory gikan sa Malacañang para nga at least makahingagaw kabala. Pero all set mangyapon siling Dr. Surungon ang mga mega vaccination center sa Bacolod. Sige, maniamo. Ang ibang nga mga areas may mga scheduled mangyapon nga vaccination. Now, Doc, sorry, ginauto lang aton linya. Yes, sir. You were saying kay nati, may mga nagpabakuna gimangali itong nabilin nga mga teachers? Yes, sir. No, damo man sa ilang nagpabakuna, pero sa subong sila nakipag-angot kita sa DepEd, agud to ma-update nilang ilang ang master list sa mga unvaccinated teachers, no, kaya ato ginaduso, especially na maumpisa na kita sa mga limited face-to-face sa atong mga DepEd schools, no, ginaanyo pagin nga mga maestra nato, yung maestro, bakunado, para at least ma-project nato na ang eskwelahan is one of the safest place na katuan sa atong mga estudyante, kag kampante man ang atong mga ginikanan, nga mga nagatudlo sa atong kabataan, bakunado gid. Aha. On that note, Dr. Chris Surungon, salamat ki sa time. Good evening sa imo kag keep safe. Salamat gid Action Art kag sa liwat ginahambal naton bakuna imo nga gugmahalong og yon Bacolod. Salamat gid Action Art, mabuhay ka. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action firing line.